Ato na mga pangulong dinalan, mga individual nga naghalin sa mga lugar nga sakop sa Region 6, hindi na pagpaidalom sa swab test kag mandatory quarantine sa siyudad sang Bacolod. Mga wala na kabaton sa first tranche sang SAP, target nga mahatagan sang DSSD sa ikaduha nga tranche. Sa Balita National, kaso sa mga opisyal sang barangay sa pagpanagtag sang SAP, ginrefer na sa Ombudsman. Presidente Duterte duda sa kahandaan sang gobyerno nga magpatuman sang blended learning. Sa Balita International, dalan sa tubang sang White House, ginpailisan ngalan sang Washington Mayor. Sa Balita sa Sports, Kevin Duran nagbakal sang share ownership sa Major League Soccer teams. Sa Balita Entertainment, Chris Aquino may gin-share angot kay Kuya Josh kadungan sang 25th birthday sini. Samtang sa Balita Espesyal, mga pagpati angot sa kamot kag kuko. Mayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Hunyo 6, tuig 2020. Ang inyong news team, Aksyon Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Sa atong balita na sa lakat sang panahon. Ang high pressure area nag-extend yapon sa northern Luzon, samtang ang intertropical convergence zone nag-afekto naman sa southern Mindanao. Ang easterlies naman ang nag-afekto sa ibang nga bahin sang Visayas. Ang Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro, may mga lugar nga mayara sa magalumon nga kalangitan kag may lulapta nga pag-ulan bangod sang easterlies kung localized thunderstorms. Ang kasarangan tubtob makanay nga huyop sang hangin gikan sa nasidlangan padulong sa namagatnan nasidlangan, magaluntad naman sa Visayas kagalin sa namagatnan nasidlangan padulong sa namagatnan sa Palawan kag Occidental Mindoro nga mayara naman sang makanay tubtob kasarangan nga pagdapya sang balod. Sa atong temperatura, mabatyagan karon nga adlaw ang 25 degrees Celsius, tubtob sa pinakamainit nga 34 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla kay na alas 5:25 sang aga, kag magatunod naman karon las 6:08 sa gabi. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life extended. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at
at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na nakaligad sa tag ng alas 7. Detalya na sa mga balita lokal. Ginkasugtan sang lokal nga mga opisyal sa siyudad sa Bacolod nga hindi na pag-ipaidalom sa swab test kag mandatory quarantine ang mga individual nga naghalin lamang sa mga lugar nga sakop sang Region 6. Ilabi pa nga ang Western Visayas ang nakapaidalom na sa Modified General Community Quarantine. Sunod kay Bacolod City Councilor Renesito Navarro, sige-sige sa karon ang ginahimo nga preparasyon sa syudad para sa mga returning overseas Filipino workers kag locally stranded individuals sa LSIs. Duha pa ni Navarro nga mayara sang 12 ka mga hotel nga ginpreparar para sa mga OFW kag 8 naman ka public schools para sa mga LSIs. Sa piyak nga bahin, nagalaom si Navarro nga tamdon ang pangabayas ang lokal nga opisyal sa Bacolod kag Negros Occidental nga 3 ka beses lamang kada semana ang pagpapauli sa mga OFWs agud makapreparar sang safety protocols ilabi pa nga ang commercial flight sa aeroplano magaumpisa na sa Lunes, Hunyo 8. Hulato na lamang sang lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod ang opisyal nga kopya sang guidelines nga nagapatuman sang panibag-o nga regulasyon sa mga senior citizen kag mga persona nga nagaedad sang 21 anyos panubo sa idalom sang Modified General Community Quarantine. Sunod kay Vice Mayor Alcide Familiaran, chairman sang Interagency Task Force sang Bacolod, ining resulta sang ila inisyal nga pagsugilanon sang alkalde kahapon nga adlaw kasunod sang ginhimo nga palayag ni Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque. Sunod kay Familiaran, katulad sang duso-butong nga statement ni Roque angot sa isyu sang pag-angka sa motorsiklo, ginasigurado man sang syudad nga wala na sang himuon nga pagligwat sa pronouncement sang opisyal agod hindi man mabutang sa alang-alang ang mga executive order nga ginapagawa sang alkalde nga mahimo lamang magdulot sang dugang nga confusion sa publiko. Yung kay Mayor, I think, stand is that until nga makabaton kita siyang hard copy, then i-amend yan iya nga imo. Kasi sometimes may mga verbal, may mga statements or press releases nga pag the following day, ginaisla naman eh. Even ang yung mga enforcers i-confuse kayo, i-enforce mo nisa the following day, dula. Si Vice Mayor Alcide Familiaran. Nagapati naman si Bacolod City Councilor Renesito Navarro nga mag-aapekto ang panibagong nga palayag ni Presidente Rodrigo Duterte angot sa sistema sa edukasyon nga patuman sa bugos nga pungsod subong nga mayara pa sa COVID-19 pandemic. Sunod kay Navarro nga chairman sa Committee on Education sa Sangguniang Panlungsod, dako nga faktor ang palayag ni Presidente Duterte nga duda ini sa kahandaan sang gobyerno sa piyak ng Department of Education ang nagapreparar na sa pagbukas ng klase sa Agosto 24. Doon pa ni Navarro, mahimo nga nagahulat pa ang presidente sang dugang pang-asosasyon sang DepEd angot sa paagi sa pagtudlo sa din mahatagan sang dako nga konsiderasyon ang ikaayong lawas sa mga estudyante kag mga manunudlo. Para naman kay Navarro, ang modular method amulang ang iya nga ginapaboran nga approach sa karon nga mayara pa sang pandemic. Mabaskog nga ginapamatukan ni Bacolod City Councilor Simple Distrito ang tikang sang Central Negros Electric Cooperative nga pagpasaka sa balayran sa kuryente sa mga konsumidor. Sunod kay distrito, hindi pa ini ang tion nga magpasaka sa rate, ilabi pa nga amat-amat pa lamang nagbukas ang negosyo kag pagbalik sang trabaho matapos nga ginpatuman ang pila ka quarantine measures batok sa COVID-19. Dugang pa ni distrito nga siya mismo ang nakabaton sang reklamo sang pumuluyo kag bilang isa man ka konsumidor nagakadismaya ini makadilismaya ini nga tikang sang Seneco. Base sa panibagong nga rate sang Seneco, mayara ini sang 53 centimos nga saka halin sa 10.66 kada kilowatt-hour nga ginasukot sa tong bulan sang Abril.
Prioridad karon sa Department of Social Services and Development o kung DSSD sa siyudad sa Bacolod ang pagtuman sa Memorandum Circular No. 14 nga ginpapanahog sang DSWD nga nagamando sila talatapan sa pagkumpleto sang listahan sa mga beneficiaryo nga tuyo atagan sang ayuda o kung bulig pinansyal sang gobyerno nasyonal paagi sa Social Amelioration Program. Sunod kay Bacolod City DSSD Head Pasita Tero, target sini nga programa amo ang mga beneficiaryo nga na left out o kung wala madala sa first tranche ang mga financial assistance. Duwa pa ni Tero, 5 lamang kadlaw ang deadline ginhatag sa iya talatapan para tapuson ang amo nga trabaho. Base sa listahan ngayon sa Maternitero sa DSWD National, ang Bacolod ay mayara sang 10,542 nga kadamuon sa mga left out apang iniyang nabuhina na sang kapin 400 ka mga individual nga natagan sang tag 6,000 pesos nga cash assistance paagi sa kwarta ang ginbalik sa pila ka mga beneficiaryo nga na-disqualify. Oo, nadala ang Bacolod, pero ang focus gid namon is parte sa aton Memo Circular number 14 na naga-state sang guidelines, omnibus guidelines sa aton mga left out nga mga pumuluyo, no? Meaning, ang wala madala sang una sa first tranche naton. Si DSSD Bacolod Head Pasita Tero. Nagdugang naman sang personnel ang talatapan sang CDRRMO ugod makumpleto ang 3 ka mga team nga kinanglanon para sa COVID-19 operation. Sunod kay Executive Assistant Jomari Vargas, ini nga mga team ang mga ginalakipan sa mga personnel nga ginassign para sa pagpatigayon sang disinfection, pagpreparar sa mga quarantine facilities kag naga-delivery team. Dugang pa ni Vargas nangin limitado lamang ang pahuway sang iyang mga personnel bangod sang nagdamo pagid nga mga repatriates nga ka mga individual nga nagapauli sa Bacolod. Nagapasalamat man si Vargas nga nangin maayo sa gihapon ang kondisyon sa iyang mga personnel sa piyak sang ila ginaatubang nga risgo sa trabaho bangod man sa COVID-19. Na shifting naman sila paway binaytag pila ka oras o 4 ka oras paway schedule paway obra paway amon bla takto sila ka team para hindi mataman kay kon nag full blown kami at puno namon hindi gid masarangan nagdugang na kaniko taos pong para sa boundary. Subong ni mga kalambot sila kay originally 20 lang sila bilog mo. So naglambot ka mga 26 lang subong. Ang kabahin sang pagpahayag ni CDRRMO Executive Assistant Jomari Vargas. Apektado naman sa COVID-19 ang programa sa City Disaster Risk Reduction Management Office kung kahandaan sa pagsulod sa tigululan ang paghahambalan. Sunod kay Executive Assistant kay GDRMO Cluster Head Jomari Vargas, nangin masako ang trabaho nga pagpang-disinfect sa ilang mga personnel, hindi lamang sa mga quarantine facilities, kundi lagi man sa puerto kag airport, kasunod sa mas madamo nga kadamuon sa mga OFW, LSI kag returning residents nga nagapauli sa syudad. Duha pa ni Vargas, posible nga sa bulan pa sang Hulyo matutukan sa yatalatapan ang pagpanglimpyo kag pagpadalom sa mga drainage system. Bangod sa epekto sang epidemic, problema man sini ang naatrasar nga delivery sang amphibious equipment nga ila kuntani gamiton para sa amo nga operasyon. Sa dugang pang balita lokal, mag-operate naman sa full capacity ang COVID-19 testing laboratory sa Teresita L. Halandoni Provincial Hospital, Syudad sang Silay, umpisa sa masunod nga semana. Sunod kay Governor Eugenio Aksyon, yara pagid lamang sa Proficiency Week ang operasyon. Dugang pa ni Lacson, pwede na ini nga makapatigayan sang madamo nga test, ilabi na sa mga nagapauli nga OFWs, locally stranded individuals kag returning negrenses. Hunyo 4 ang unang nga nagpagwa sang RT-PCR result ang among laboratorio sa diin 19 ang nagnegatibo kag isa ang positibo sa COVID-19. Ini nga laboratorio may kasarang sa pagtest sang 600 tubtob 700 kada adlaw kag makapagwa sang resulta sa sulod sang 3 tubtob 5 ka adlaw. Nadakpan naman ay sa ka-55 anyos sa persona matapos nagbaligya sang armas kagabi sa Sitio Overflow, Barangay Hilamunan, Syudad sang Kabankalan. Ang nadakpan kilala kay Reggie Carsales, pumuluyo sa Barangay Tanawan sa mga syudad. Sunod sa kay CIDG Bacolod Head Ramiro Gocotano, nin-aresto si Carsales paagi sa bypass operation. Nakakuha sa suspect ang isa ka unit sang 12-gauge shotgun nga may isa ka live ammunition. Kag sumuman 3 ka 12-gauge shotgun nga bala, kung bala sang 12-gauge shotgun, kag isa ka unit sang Racal Sports MC 150cc. Si Carsales ay nakapatuban karon sang kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 kung pagbaligya
kapag upot sa illegal nga armas. Ginpahayag man nga si Carzales ang miyembro sang Tongo Group. Sa katapusan nga balita lokal, ginapresentar sa Department of Tourism Region 6 ang repatriation procedures sa mga locally stranded individuals sukon LSI. Sa advisory nga permado ni Regional Director Attorney Helen Catalbas, ginpahayag sini nga mga LSI sang dapat magkuha sa mga kinahanglanon agud tugutan nga makabiyahe paagi sa inter-region travel. Ang mga ginakinahanglan among Travel Authority gikan sa PNP LSI desk sa ilag ginteneran nga lugar kag medical certificate gikan naman sa local government unit. Tanan nga LSI sang dapat man nga magpakig-angot sa ila ginapulian nga probinsya, syudad o kun banwa agud mahibaluan kung may dugang pa nga kinahanglanon. Sa mga returning Western Visayans nakasaad man ang mga contact information nga pwede mapakig-angutan sa kada probinsya o kun highly urbanized cities. Sa bahin sa Negros Occidental, pwede nga makig-angot sa contact number 0965-7996-571 o kun email ad nga negoxstranded@gmail.com. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:18. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw kaman ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga managatinlo sang aton dugo kag atay. Ini man mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede nga deliver sa inyo puloy-an. Pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kaso sa mga opisyal sa barangay sa pagpanagdag sa SAP, gin-refer na sa Ombudsman. Samtang Presidente Duterte duda sa kandaan sang gobyerno nga magpatuman sang blended learning. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkolon kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak
paglaksang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapas yung banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:26, detalya na sang mga balita nasyonal. Gin-refer na sa Ombudsman ang kaso sang 155 ka-opisyal sa barangay sa bugos nga pungsod angot sa ginaligar anomalya sa magpanagdag sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program. Sa briefing kaupod kay Presidente Rodrigo Duterte, ginpahayag ni Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo nga maayo ini nga indikasyon tungod maramo na ang nagapanugid matapos nga ang tanan nga nakabaton ginbutang ang listahan sa mga barangay hall agud makita sa publiko kung sino ang dapat nga makabaton. Pasiguro man ni Anyo nga ang DILG padayon nga magalagas sa mga local officials nga involvado sa korupsyon may kang tanan sa paghatag sang emergency cash subsidy para sa mga kwalipikado nga mga beneficiaryo.
Mismo si Presidente Rodrigo Duterte ang duda sa kahandaan sang gobyerno nga magpatuman sang blended learning o combined method sa pagtudlo sa mga kabataan sa karon nga nagapadayon ang COVID-19 pandemic. Ginhimo sang Presidente ang komento matapos nga ang Department of Education ang nagapreparar na sa pagbukas ng klase sa Agosto 24, pagi naman sa online kag take-home modules tungod ang face-to-face classes ang wala ginpahanugutan tubtub nga wala pa sang vaccine batok sa virus. Sa pagsapol sang Presidente sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases, una nga ginpahayag sang Chief Executive nga kinahanglan hulaton ang vaccine. Sunupa sa Presidente nga mayara sang alternative learning nga ginasuhestyon si DepEd Secretary Leonor Briones, apang duda naman ini kung bala handa ang gobyerno nga ipatuman ang programa kaangay sang teleconferencing. Ginpakita sa datos nga mayara sang 800,000 ka DepEd employees, kalakip na ang mga manunudlo, kag 27 ka milyon ang mga estudyante sa basic kag secondary education. Ginbasol naman ni Health Secretary Francisco Duque III sa iyang mga subordinates ang pagka-delay sa pag-release ng financial assistance sa mga health workers nga severely infected sa COVID-19. Sa briefing kaupod kay Presidente Rodrigo Duterte, ginpahayag ni Duque nga ang pagkaatrasar sa proseso sa benepisyo para sa mga health workers nga napatay samtang nagabuling pakigbatuan ng outbreak ang unacceptable. Suno kay Duque, makauluya tungod mayara na sang napatay apang wala sang sense of urgency ang pagproseso sa mga benepisyo. Doon naman ni Duque ngayon na ginmando sa iya personal nga hindi magpauli tubtob nga ang claims mabato na sang mga benepisyaryo. Una din naghatag ang Presidente sa DOH ang tubtob Hunyo 9, ago di patuman ang provisyon sang Bayanihan Law nga nagamando nga maghatag sang 100,000 pesos nga benepisyo para sa mga health workers nga may severe case ang COVID-19 kag 1 ka milyon ka pesos para sa pamilya sang health worker nga napatay tungod sa COVID-19. Nahatag naman sa Department of Health ang bulig pinansyal sa pamilya sang pila ka mga napatay nga healthcare workers nga na-infect sang COVID-19. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, Huwebes ang gabi sang ginhatag ang unang death benefit check sa pamilya sang isa sa mga healthcare worker nga nagtaliwan. Mayara pa sang duha ka cheque nga ginhatag sa pamilya ang duha ka pamilya sang napatay nga healthcare workers sa Region 11. Ang death benefit ang nagabalor sang 1 ka milyon ka pesos. Samtang nagligan nga adlaw na pulo ka pamilya ang nakabato naman sang bulig pinansyal kag mayara naman sa mga cheque nga ginpadala sa regional offices sang DOH. Una ginpahayag sang DOH nga 32 ka mga healthcare workers ang napatay tungod sa COVID-19. Nagapangita karon sa sabat si Senator Panfilo Lacson sa mga nagapinsar kung ano ang sekreto ni Health Secretary Francisco Duque III kung nga hindi siya mapapanaog sa pwesto ni Presidente Rodrigo Duterte. Suno kay Lacson, ginakatingala sini ang paghatag sang special treatment kay Duque. Ginklaro sang senador, ginakilala sini ang diretso sang presidente kung sino ang kuhaon kung sino ang kakasun nga opisyal sang iya administrasyon. Apang ayas ni nga punto nga daw kaangay nga daw naandan ni Duque nga magtudlo sa iyang opisyal sa tion nga makitaan ang mga kapalpakan sini sa pagtuman sang iya sini ginamando. Tungod sini liwat nga ginapanawagan ni Lacson na madugay na niya panawagan kay Duque nga maghalina sa DOH. Ginpakamalaot naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga kritiko sang iya drug war campaign kag justify ang natabo sa buy-bust operation nga ginpatigayon sang kapulisan sa Marilao, Bulacan sa tung adlaw sang Huwebes sa diin nakuha ang 5.1 bilyones pesos nga ginasuspetsyohan shabu. Ginhimo sang presidente ang palayag kasunod sa ginpagwa ni United Nations Human Rights Chief Michelle Bachelet nga ginapakita sa ilang investigasyon nga sa 25 ka anti-drug operation sa diin, may 45 ka persona ang napatay. Nakitaan nga ang pulis makapila ka beses naka-recover sang armas luthang nga may kaangay nga serial number sa nagkalain-lain nga biktima, kag lokasyon nga isa ka indikasyon nga mayara sang pagtanom sang ebidensya nga natabo. Depensa ni Presidente Duterte, 5.1 bilyones pesos nga balor sang shabu ang nakopeskar ang mahimo makaguba sa pungsod. Gin-question pa sang Presidente kung in kaso may mapatay sa kapulisan sa diin ng human rights. Gindayaw man sang Presidente si Philippine National Police Chief Archie Gamboa para sa madinalagon nga operasyon kag ginatake si Anay Senator Antonio Trillanes nga isa man sa mga kritiko sang drug war. Ginpahayag sa Commission on Human Rights nga dapat aktuhan sa Duterte administration ang isyu angot sa nagakatabo nga pagtanom sa ebidensya sa mga kapulisan sa ilang mga suspect sa operasyon kapag patay sa mga drug suspects nga wala sang warrant. Ginatumod sa CHR ang mga report sa UN office nga ginapangunahan ni Michelle Bachelet
Kag ginabi-abi sa CHR ang report sa UN kag liwat nga nanawagan sa gobyerno nga tamdo na nasambit nga isyu agud matap na ang illegal nga ginahimo sang otoridad. Gindayo naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagkamasinulundon sang mga Pinoy matapos ini nagkomento sa panibag-o nga development sa Estados Unidos sa diin ang kamatayon sang black man sa kustodiya sang kapulisan ang nagresulta sang protesta batok sa racism kag misconduct sang otoridad. Sa briefing sang Presidente, kaupo ng mga cabinet officials sa syudad sang Davao, ginpahayag ni Duterte nga nagapasalamat ini tungod wala sang racist kaangay sa Amerika. Dugang pa ni Presidente Duterte nga paano ayhan mapatuman ng lockdown kag quarantine kung ang Pilipinas kaangay sa nagakatabo subong sa US. Sabahin sang US si President Donald Trump ang nagpamahog nga maga-deploy sang US military agod nga matap na ang kinagamo apang ang nasambit nga palayag ni Trump ang ginkontra naman sang nagkalaylay nga quarters kag mismo sang iyang defense secretary. Nanawagan ang nagkaisa labor coalition sa mataas nga pondo o kung mataas nga pondo para sa recovery effort sa COVID-19 agud nga makahatag sang dugang nga trabaho matapos nga ang pungsod nakakuha sang record high unemployment rate sa bulan sa Abril. Ginhimo sang grupo ang pahayag matapos nga base sa report sang Philippine Statistics Authority, ang unemployment rate nagsaka sa 17.7% nga katumbas ini sang 7.3 milyones ka mga Pinoy nga wala sang trabaho sa bulan sang Abril. Sunod sa grupo sa piyak nga ginapaabot na pagsaka sang employment rate nga resulta ini sang COVID-19 crisis. Apang tama ini ka makaalarma tungod tama kadako nga kadamuon sa mga trabahante apektado kag may 13 bilyones nga employed o kung 13 milyones nga employed apang wala sang trabaho. Sa katapusan nga balita national, nanawagan naman ang isa ka mamalida sa Department of the Interior and Local Government nga aktuhan ang isyu angot sa pagbalibad sa pila ka mga local government units sa pag-resume sang operation sa mga domestic flights sa mga lugar nga ginpaidalom sa General Community Quarantine. Nangabay si Sama Representative Edgar Sarmiento kay DILG Undersecretary RJ Echeverry nga dapat aktuhan ang isyu tungod tuhay ini sa pulisa nga ginpagawa sang Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. Ginugyo na naman ni Deputy Speaker Evelina Escudero ang palayag ni Sarmiento kag ginpahayag nga si Echeverry ang dapat nga mag-coordinate sa mga gobernador ilabi na sa mga lugar nga may yara sang airports. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:34. Kag para sa aton mga ka-aksyon nga nabulayan sa pagpamuhin, delikado gid inabong posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani rin ang solusyon super fiber ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kunang imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ninyo colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang super fiber, another quality products ng Life Extension Philippines. Super fiber para sa mas epektibong resulta ikombinar ang pag-inom sang super fiber kag Life Extension Vitamin D3. Kag sa ato naman nga mga ka-aksyon dikaw kita sining mga kanda bukol-bukol sa aton nga lawas, pareho sang cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, kay basi magmalignant ina, akon basi padugayan naton ka magmalignant problema pa ina. Amo na ang ginarekomenda naton sa inyo ang Santon Plus Server Capsule. Sunod sa mga eksperto, epektibo ini nga makahatag alibyo sa mga bukol-bukol sa aton nga lawas. Epektibo man ini para nga mag-prevent magpugong sang pagtubo sa mabukol-bukol sa aton nga lawas. Nami man isa para sa aton ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Ang Santon Plus Server Capsule, ang mabakal naton tag 12 pesos lang. Mabakal naton sa mabutika, malapit lang sa inyo lugar. Bisita man mga ka-aksyon sa akon sa Alternative Medicine and Wellness Center, dira sa Maydalan Nernay, sa tubang linis ang gate sa Paglawom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center para sa aton lider sini nga libre nga check-up. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita negosyo, kag balita espesyal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:39. Sa detalye na sa Balita International, ginilisan sa ngalan ni Washington Mayor Muriel Bowser ang isa kadalan sa atubang sang White House nga Black Lives Matter Plaza. Ginpost ni Bowser sa Twitter ang video sang street painting sa 16th Street sang US Capitol kag may mensahe para kay Breonna Taylor, isa ka black woman nga ginpatay sang Kentucky Police nga nagduso sang kadamaan nga magprotesta para sa ila ni George Floyd nga isa naman ka black man nga napatay sa tong Mayo 25 samtang ginkustudiya naman sa Minneapolis Police. Nalambot sa Philippine Peso ang 49 pesos sa nga baylo sa kada dolyar sa itong Biyernes. Isa ka level nga katapusan ni nakitaan sa 2017 samtang ang pag-asa sa domestic global economic recovery nagpabasog karon sang attractiveness ng local currency. Ang local unit nagsiray ni sa 2 centimos nga mas mabaskog sa 49 pesos kag 80 centimos sa kada dolyar alin sa 50 pesos sa Huwebes. Ini ang pinakamabaskog para sa peso sa halos malapit 3 ka tuig sa nagsiray ni sa 49 pesos kag 63 centimos sa Hunyo 15 tuig 2017. Ang peso naglambot man sa ginatawag nga intraday high nga 49 pesos kag 80 centimos kag pinakanubo nga 50 pesos kag 5 centimos pagkatapos sila bukas ni sa 49 pesos kag 93 centimos. Ginapahayag sa Chief Economist sa Rizal Commercial Banking Corporation nga ang pagsaka sang balor sang peso ang bangod ni sa padayon nga pagnubo sang US dollar batok sa major global currencies sa likod sang improved nga global market risk appetite nga nagresulta sa pagganansya sa mga emerging markets pareho sang Pilipinas. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 49 pesos kag 91 centimos. Samtang ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 44 centimos. Singapore dollar 35 pesos kag 82 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, ginapalayag ni Chris Aquino nga ti limitado ang option sa pagpaminsar sa mga ideya kon Action Boy para sa mga birthday party sa idalom sang ginatawag nga new normal. Apang ti nagtinguha gid ang si Chris Aquino nga mahimo espesyal in her own way kuno ang ika-25 nga birthday sang iya bata nga si Josh. Na siya? Birthday na siya? Nag-birthday na actually. Tapos na? Si Kuya Josh. 25 na siya kala? 25th birthday. Kagapon. Gin-share ni Chris ang iya nga ideya sa birthday sang iya bata sa Instagram Action Boy. Kundi iya gin-explain nga nagbakal inisang balloons nga nagaduag mga colors kun Action Boy kangay sang Philippine flag. But siningon blue, yellow, red, white. Kag white. Ti sa caption siya ginbuta Action Boy nga adlaw kuno ti kay ara sila subong sa Puerto Galera gali Action Boy nagastay during quarantine. Kada alas 7:30 sang aga ginagambal kuno si Kuya Josh nga matanaw sila sang Lupang Hinira nga music video. Tapos nagatindog sila ang ilang nga kamuot nga right hand ara sa left chest nagakanta sang Lupang Hiniran facing sa open sea kuno Action Boy. Every day gina kuno every 7:30. So ginakamot ara sa wala nga dughan. Sang ila dughan. Put your right hand on your left chest. On your
on your left chest. Not on others Other people's chest. Nakabudlay. Mga budlay, ganyan. Ilagay ang kanang kamay sa Dibdib ng katabi. Katabi? Pwede na. Ano naman? Hindi na pwede. Sadya, garo, gaamo na yung tandaan yun. Tingala, garo, doon nagbag-okay lang, sa mga nakalaway. Tapos, nagkakanta sila Action Boys ang national anthem. Samtang, nagatulog ko na sa open sea. Very patriotic. Ka-very Filipino citizen. Very Filipinisin. Filipinism, Balita sa sports. Nagbakal si two-time NBA Finals MVP Kevin Durant sang minority stake sa Major League Soccer nga Philadelphia Union. Ginbakal ni Durant ang gamay lang nga parte sang team. Dugang pa hindi niya una kay Yunan nga tuyo ni Durant nga magbakal sa MLS club bangod nagliga niya tuwa ka tuig. Yaman konsiderar ang pagbakal sa DC United sa Washington DC. Wala naman ibaluan kung ang investment ni Durant ang personal kung paagi sa kompanya nga 35 Ventures. Si Durant ang pinaka-latest nga nagdugang sa listahan sa mga celebrities nga may minority share ownership sa MLS teams. Balita Espesyal! Alright, padayon Action Radyo, Bakulod. Nasala lang kay Bakulod na lang kay Bakulod. Saludo sa imo. Correct? Happy Saturday. Bakulod ng imo yan. Bakulod. His saysay. Daw hill. Kasusayan. Hill. Ang bakulod actually is hill. Amo na gani, di ba? Bakulod, kisang una ko no damo di Bulo bakulod. Oo. Hili. That's why nga Bakulod. Daw bukid-bukid lang. Actually, gusto ko na bala Action Boy man, no, mabalita espesyal na ang mga doca history lang bala ang mga how the city got its name. Pero nanabalaan ko lang niya isa pag binalbagan kay isang una kuno ginbalabagan na da sang manog. That's why nga binalbagan. Ang Bago City is ang ngalan niya na alin sa tree nga nagtubo bala sa mga sa subada nga tawag sang tree, bago tree. That's why nga Bago City. Namin Action Boy no, pakitaan ta na isa-isa honta na. Bago ang Kawayan siguro ba siya mga kawayan? Damo kawayan, Ang si Palay, may kuha na siya daw romantic daw si Alay bala, si Alay. Kay beach at chucho. May amo na sila, daw party Romeo and Juliet. Ang Talisay, siguro pa si Talisay. Talisay ba sila? Talisay. Ang Silay, Ang Silay daw came from the word Kansilay. Kay may amo na sila nga, daw mo na siya daw kada mo, Action Boy, kay kanami, bala, local ang atan nga balita. Ting mga ibi magalunay, bago nga ngalan nila yan. So, nasa Ravia na sila yung. Correct. Sige lang. Ibi magalunay, kung na sa una ng senator, si Enrique B. Magalona. Correct. Si Moises Padilla, official man itong Moises Padilla, bla? Ano una, Action Boy? Ang Victoria's City ko, ang Victoria's Milling Company? Una, gurong Victoria's City, dyan, no? Ang pag-city? Kaya di pa city ang Victoria, siya aran ng Victoria's Milling Company. Hindi nagalin ang Victoria's, man. Sa Spain, may lugar sa Victoria's, I think. Victoria. Ano man? Namin na. Sige lang. Tumaton na. Sige i-research mo na, True. Hindi na tawag ako si Mayor isa-isa gidya. Or mga tourism nila. Hindi, ka sa Kwan, sa province. Parang ang aton bala nga mga millennials, makanya hain sindi. Kaya kasi na kuman Action Boy, do tayo nang nabalaan ko mga hindi Generation Z, kuya bala. Di ba na tackle na ligad. Sa aton balita, Special Action Boy, mga pagpati angot sa kamot kag kukoni. May mo pa na yan. Watch out ka! Ipreparahan ko na watch out ka! Nami wala ako ng earrings subong. Ano naman na yan mo na? Christmas balls. Ito, lapit na ng Christmas. Kung punta ka di ba sa mabaw sa Star, Christmas tree ka. Amo na siya, kitaon man. Amo na siya. Kung punta ka di sa mabaw di Star, Do ano? Christmas tree ka gani. Amo na. Tika Christmas ball na, Green panet ko, ako ang trunks. Trunk. Okay, ato na balita special una Action Boy, ang paghimo kuno sang sign of the cross. O kung ang pag-cross gali I mean bala sang finger but silingon para malikawan ako nung malas kag ang iba na Action Boy, ang mga pangabay bala usually kita mo na ang mga tani hindi lang amo ni na. So ang equivalent kasi nasa nag-amo na bala sa kuno. Knock on the wood. Inaya daw hoping, praying. Do ka muna ako ng Action Boy, do ka praying siya bala. Na first na ara kasi news kulahan, hindi mo gusto matuksuan, gaamo ko na sa dalong.
Sabay pa hindi lang ako, di ba? Huwag ng iban. Di ba? Ang iban ba action boy? Kala ko ng iban niya, gamon na, iban niya ginawa ng hansap, doon ginatukso. Oo. Teka kada hansap, sa kada tukso siya, sa laman pirmi sa batya. Hindi na. Karapin mo. Kaya ko ka na sa eskwelahan nga, kami harap na mga tao nga. Doon ka reverse psycho. Hindi mo na reverse psycho, feeling nila doon kabalos labrok, pag sabat nila sala. So, ka-plans up na sila. Kakita ka na sa mga tao nga, kung sa mga gathering sa muna, doon sila na yung opinion. Doon may opinion na sila permi. Doon may ambal sila permi. Bisan balingag. Basta makahambal. Basta makahambal lang. Bisan balingag na yan. True. Ako, kuhan ko yan mo nangalin sa una. Kuhan ko na yan. Conscious ko na yan. Kaya nang gathering nga daan. Hindi ka na magambal. Doon pipiho. Doon pag may finis man. May truth. Kag piho-piho nga ambal mo na. Lain sa nga guisa, tubod sa nga daw permi ka lang naghambal. Permi lang ikaw. Daw ay nasa may kasapak, daw ay nagpamati si mo. Oo, natak-an na sa. Gali, kaya ginapang na tipo ni man to sa inalinan niya, matagin sugpon-sugpon niya. Kaya mo sa mga eskwelahan, meron na bro, no? Meron. Iba niya cross ang fingers nila, parang hindi pagtuksoon. Ang iba niya gaamugin na. Miss! Ako bla Kubla, na. miss! Kagto, kaya to hamba, kuya, ang namin, kaya gali action ba, nga reverse psycho. Ang araba lang, okay, who can answer this? Siyempre, maupod man sa hands up, sa hands up. Kaya para, kaya kung hindi siya mag-hands up, siya nang tukson, di ba? Kaya makita na sa semester niya doon, inis siya kuhan. Oo, di ba? Amo na siya. So, pag hands up sa tanan, hands up man siya. Hands up man siya. So, sa among damin dako ang percentage. Oo, correct. Amo na siya. Kaya mo nanimok sa una. Hindi ka kabalaw pag hands up. Nagasugo pa ng ibang hands up. Hands up na mo doon. Hands up naman. Okay, kay at least may option na mister, dumabudlayan pa bala sino mag-pinpoint, sino wala ka balon na. Kaya kung ikaw na gani karon hindi ka mag-hands up karon, ikaw ginatuksoon na. Amo na da siya. Amo na siya. Oo. Ang ikaduha action boy, ang mga tudlo kuno nga lagba bala, indikasyon na nga artistic na kuno action boy kag art inclined. Art inclined. Hindi artihan. Hindi man artihan. Ikaw ano lang ng isa art. Amo na naging art ko lang di. Oo, amo na siya action boy. Ikaw mga amo na siya mga. Tapos action boy kung sa tiil naman kuno kung laba ang ikaduha ni bala sang sa kumalagko mo bala sa tiil, lucky ka na kuno. But sino do ka successful ang imong life. Abi ko ano lucky ka hindi ka. Gusto niyo makita ang reaction boy. Okay, ang ikatatlo. Ang mga nugbo naman kung action boy, kag damol, o kung tambok bala. Pakita na sila kayo para makita. Ang akong gidya, may ilan na bala yung para makita nila ang Ang akong tambok. Oo. But silingan ako ng action boy, makalukuhan ako no, ng mga klase nga tao. Aro ka naman yun. Ato na mo na di Hindi mo himo. Sino naman hindi mo himo? Ang buti na, tikigil. Di ako kaya mo na di ako. Makalokohan ako, no? Pakita, bebe. Amo na siya. Compare nila ako niya. Ti artistic, ido lagba. Action boy, pakita. Mula na bala. Dalihan na. Artihan ka. Ang next action boy, pero may pero pa gali. May pero pa. Ang gagmay nga mga finger, kag ang amo na action boy kag may damo o kung tambok bala short and stout kung baga nga mga tudlo pangitain ako no ng kayamanan given alam mo na din ang kabutang pangitain ng kayamanan dahil sa kalukuhan. Makonect mo siya na. Very good. Pero hindi positive. Hindi man siling kalokohan. Yun do ka negative nga kalokohan. Mga guro, mga permiga joke, kabalugid wala sa mga pasikot-sikot sa live, mga mo na. Okay. Ang next action boy, ang pointing finger ko, hindi dapat gamitin. Pointing. Hindi ko no pagamiton nga pagpahid sang mga bala ng haplas bala. Mga lotion? Sample kong sample kong haplasan mo imo nga bayo ka abit hindi ginahaplas-haplasa na. Hindi mo ni ko no pagamiton. Ang pointing finger galing wala na butang ko nga. Hindi mo na pagamiton niya. Anong gamiton mo? Ang for others, hindi lang niya. Ito ka mudlaya. Pwede ba naman muna? Basta hindi lang kanina ng pointing finger. Galing wala nasugpon ko nga, hindi. Ang ikatatlo action boy,
Ang ring finger naman ko ya. Dira ginabutang ang wedding ring kay may ugat nga connected sa heart. That is why nga muna sa ginimbutangan gitsang ring. Kay may connected ugat sa siya heart. connected sa heart. All others din nga connect. Sa ang iban siguro sa lungs. Ang iban siguro sa Ibang sa buli. Ang sa buli. Halot sa buli. Pero actually action boy, ito na mo may mga nerves na di nga may connected correct. sa Okay. diba? Ang sa kon nga sa reflexology. Di ba la? Kay kung sakit ulo mo, may na pro may na kung sakit ulo mo din nga finger nimo ang imo nga i-press. Correct. Kung sakit chan mo. Sakit chan mo din nga finger ang i-press ulo mo. Kay may connect na mo. So may ulo mo na may chan, may heart, may no. So ang ring finger is heart. Ring finger is heart. So That's kung why sakit nga. imo heart, i-massage mo lang na ring finger. so kung bayaan ka sa imo nga nobyo, massage mo. I-check mo lang kung nabali man, di ba? Broken hearted. Check mo ang finger mo si broken man. Ano siyang indication that. Alam mo mga doctor sa doctorate degree kami ni Action Boy. Okay, next. Ang mga ko ng Action Boy, ang may ara bala sang yellow nga Kuko? Ay, kalain niya. Indication kung sang kamatayon ng Action Boy. Ang yellow? Baka wrong, ha? Bay, Kasi kung ka na mo may diabetes ka mo. Amo na. Kung may problema ka sa... Hindi mo lang kung yellowish ka. Jaundice. Jaundice. Ang itom niya ko ng Action Boy, nga may ara kasang itom bala sa kuko. But silingon baog na, charot. But silingon ng Action Boy, may masakit. Ang mga ko, no? Galing wala na hambak. Kaya ako niya kada wala man ko itom. But siling healthy. Ang puti naman ko ng Action Boy, nga da sa kuko, ang may puti da nga linya da sa kuko, Action Boy. But silingon ko, no, namin ang imo nga future. Pwede mo himuan ko. Himuan, ipilit ka dyan bala. May mga puti-puti. Puti mo diyan. Ang Action Boy, no? Di wala ka pala rio ato niya, no? Kuko. Mayara pag mayara dahil sa imo di ba lang punta din daw moonlight. Daw moonlight daw quarter moon. Wala na butang. Pero daw na liga, di ba? Daw quarter moon. Wala kuya ang akong duwa ka point finger, may ara sang gamay nga daw ka usguro. Di mo ya kompleto tanan nga daw may. Ako daw may quarter moon ya tanan. Tanan? Ako niya daw wala. Hindi amo. Ako niya nga man nga thumb. Miyara man ko, thumb kag point finger, ang the rest wala. Ang last Action Boy, malas ko no, pang nail cutter. Kung gabi. Hindi. Kung may patay. Hindi. Ano? Sige, pakta na lang. Sige, tao ba to? Kung Biyernes kag Sunday. Ay na! Action Boy! Amo na siya. Ako mo kalagba, no? Kita nga Biyernes, bro. Amo na? Ito naman Action Boy, kaysa una, ang sambuhi, pablang lola ko, mambas nga, sige ka pang nilkater da nga Biyernes dan subong. Pero pag ulang ko na kabalo nga taga Sunday pa. Sunday pa gid. Tayo mga parlor, tayo sira mo na taga Sunday. Sabi ko malas pang utodo kon nail cutter sa kuko kun way ka nail cutter. Amo na. Kay masikit-kiton mo. Malas mo na malas. Amo na da siya. Nga man nail cutter ka way nail cutter. Ano na ya? Way ko na way mo na bala niya anong mga tao ga kaon sa kuko? May na sila Action Boy, though, wala labot sa mannerism, though, ako nila, na arab lang kung makulbaan sila, though, amo na siyang explanation nila. Basta may psychological, yung sa ganun may psychological problem. Tapos kung abi may ginapaminsar sila, o kung anxiety ang iba mga anxiety Action Boy, na ginaipit nilang ilang ako ko. Ako nga isa ginagasaway ko na basta mo na, Ingko damo pagkaon sa rep da nya tinga. Ingko tinga. Lain naman yung sabor sa kuko. Tinga kuko mo yung nakaon. Lain ang sabor sa kuko, yung testingan niya lang. Gutom ka naman. Namo ko na siya. Bata sa balay mo kit-kit ko. Gutom ka naman, hindi da. Pero unconscious na sila Action Boy. Ingko tinga nakaon mo ng kuko mo. Kuko sa kamot na basta sa tiil bala. Mas malayo na. Kalain guro ka-effort guro ko sa tiil, no? Sa bagay, okay na lang nagkaon sa kuko sa kamot, no? Sa tiil, di ba? Okay na lang nasa. Magkaon. Doon ka mudlay pag ina yung sitwasyon. Pero feeling ko lang ng sabon sa kuko sa tiil. O kung kuko sa tiil, sa imo to pa. Bay, pati lawang ko sa kuko sa tiil. Yak, kadamak. Kaluod. Kuko sa tiil.
Kaya yung nakaon ang kuko. Ang iba na especially, di ba, Action Boy, dumayari na di Ah, sa na- tig-abra sa... Ang mga cuticles, hindi na cuticles, no. Basta mga keyboard mo daw. Keyboard. Oo. Kung matakar ka na sa channel, sa ilo mo sa keyboard ka naman. Pero unconscious na sila to, Action Boy. Actually, kilala mo na sa balay. Yung nakit-kit. Kit-kit yan, no? Maghambal na gani, si mama gani nga. Sa una, sa mga gagmay kami mo, abi, linya, nail cutter, takoko. Or si tito, kuman, dito nuno, yara, sumong sa balay. Okay, nail cutter, koko. Si Yaya, wala na yung kwaon niya, kay sup-suo, Action Boy. Ama mo, ginabalahaw. Ano naman? Si papa mo na eh. Hindi. Ay, sugit na kay papa. Oh, di ko man baka si Tudag. Itago ko lang siya sa pangalang Hans. Ay, sorry! Sorry, Hans. Sige. Good morning, Anay. Kag-happy birthday, Action Eden. Sa kay, may kinapag-greet di si Mama Juan Balao, Elizabeth Malaka, Gamala. Nalista ko rin di kinaari sa. Pangitaadan. Si Kita mo Muyay. na, hindi ko na makita kung din to. Sige Be? lang, imuda na. Basta may list area. Happy birthday sa kay Sunny Kayaw, no? Happy birthday. Happy birthday kay Pingloha, good morning. Gracia Hareta Hordivalia, may agaman. Yes. Kay Migo Terni Pinedo. Ay, sir! Oo. Nagbakal ko Yeah. siya pa. Action Boy. Ari ganing message sa ako na good morning Action Boy and Action Eden. Kwa lang ka mo Nya to. kauyon ka mo paho nga tamis. Ikaw yun man. Wala kami sa... Karon sabto ko na siya. Nya kauyon ka mo paho. Sa tamis. Te. Una naman. Una naman na iya. Sir, bakal ko to bala kagapon. Sino? Nagbakal ka to. Sa tubang sang Poseidon's best. Lawag pa ha. Julius Caballero, good morning. Sige. Yes. Happy birthday, Action Boy, kay Colonel Romeo Baleros. Happy birthday sa Anay Provincial Director sang Nokpo. Okay. Good morning, man. Tita Jonaline Laganhon. Jenny Palacios from Singapore watching good. Family Camacho kuno si Bongga, kay Beton, Totong Pedong, Junisis kag Bebot nagapamati gid. Renabel Gambawa, good morning. Leonora Palermo from Saudi, good morning everyone. Kag happy 5th anniversary. Happy 5th anniversary. Ay, sino wow. Sa akon gali. Mo. Sige. Kay Kim. Dala ka ba? Kim Jong-un. Hari na lang ha. Alegria magtang portal. Good morning, Sir Boy. Barangay Sumag. Nag-greet lang portal family. Magtang family sa Bago City. Richelle Aguarenze, good morning. Liza Joy Amoroso, good morning, Action Boy. Watching live here, J.R. Torres Subdivision. Jeleme Infante Remotige. Kagwapa gid ya kay Action Eden. Watching from Amayco Mursha, good morning. Jovan LV, hello, good morning everyone. Sige. Johanna Manlapaw, Banihit, Bilaong. Ay, kuwang ko ni ng, ano ko ni panawag ni? Ihada. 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 Wag kita si Manino. Rose Winner, may aga, Layo Talaban. Good morning, man. Kag, sa kay Teresa Linahakayaw, may aga. Okay na? Okay. Si Versal John Diaz. Good Lain man na morning. siya sa kay Kwan? John Diaz, katunupod? Kay may JVD pa siya actually. JVD Versal. Sige. Standby na kita mag-action sa Action Hotline with Action Art Hupon, ang inyo naman rin news team. Action Eden Aboso. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod